Maayong hapon, Negros. Ini ang DJcast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 25 ka mga pamilya nawadaan sa puluyan sa sunog sa Barangay 16 sa Bacolod City. 43 ka mga balay ginademolish sa Barangay 2 para sa road kag drainage project. Groundbreaking para sa bag-ong City Hall sa downtown sa Bacolod natalana sa Banason nga semana. Comelec NIR Office ipahamtang sa Negros Oriental. Kag sa Good Vibes, Bacolod Rum Festival sa August 10 na. Inatanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, groundbreaking para sa construction sa bagong City Hall sa Bacolod na talana sa Agosto 6. Napalibutan na sang kudal ang palibot sang daan nga City Hall sa Luzuriaga Street. Inisamtang nagapadayon ang demolisyon para sa construction sang bagong City Hall sang syudad. Ang 3-story building lang ang iga-demolish ng contractor kag wala sang tandugon sa Fountain of Justice. Ginsiling ni Engineer Loben Ceballos, OIC sang City Engineer's Office, na lakip sa disenyo sang bagong City Hall ang atop nga magatabon sa water fountain. Sa Agosto 6 na gintala na ang groundbreaking ceremony para sa construction sang 223 million pesos nga rehabilitation project. Ginakinahanglan man sang dugang nga 80 million pesos para sa kabilugan nga proyekto nga ginalauman matapos sa madason nga tuig. Sa number 9, LTO Ayala magabuka sa tanan nga mga Sabado sining bulan sang Agosto. Sa tanan nga mga Sabado sang bulan sang Agosto magabukas ang Land Transportation Office sa Ayala Malls Capital Central humalin last 9 sang aga tubtub las 12 sang udto. Ini para maakomodar ang mga nagahinulat nga maprinta ang ilang mga lisensya. Ang pagbuka sa Sabado nga adlaw ang para gid lamang sa pagprinta sa mga backlog sang LTO. Ang iba nga mga transaksyon sa weekdays sa gihapon pagahimuon. Las 8 sa gihapon tubtub las 5 sang hapon ang weekdays nga schedule sang LTO sa Ayala. Pahanumdum sang LTO, dal-on ang resibo sa pag-claim sang card. Hindi na kinahanglan pa ang appointment. Sa number 8, libre nga school supplies para sa masobra 69,000 ka mga estudyante sa Bacolod ang natalan na nga ipanagtag sa Lunes. Sa nagligad nga school year na paslawan ng Bacolod LGU nga mapanagtag ang libre nga school supplies para sa mga estudyante sa mga pampubliko nga eskwelahan sa syudad. Pero sa Lunes, ginpasalig ni Councilor Alvictor Espino, pamuno sa Committee on Education sa Konseho, nga liwat nga masugura na ang distribution sa mga school supplies para sa masobra 69,000 ka mga estudyante halin kindergarten sa grade 6. Halin sa 15 million pesos nga pondo. Gintinguhaan sang LGU nga magtala na sang 30 million pesos para sa mga notebooks sa writing materials, kagiban pa nga mga school supply para sa mga estudyante. Nakasaad sa ordinansang pagtala na sang 15 million pesos nga pondo gani ginduso ni Espino nga ma-amend ang pagsulundan tungod man sa nagasaka nga bili sa mga school supplies. Why nato na anticipate ang pagsaka sang presyo, no? Gin-compute naton sa tagsa ka estudyante nga mabaton sa 32,000 nga naka-enroll, around 200 pesos per student lang ang aton nga allocation, no? If you divide the 15 million against 72,000 students or recipients. So sa sini nga tuig, agin pa kamaayo gid ni Mayor Alvin nga dugangan ang pundo, ang nabutang sa stipulated in the ordinance is 15 million. Nag-augment kami another 15 million from the Special Education Fund. Gay subong may ara na pahanugot nga pwede ta na mausar ang Special Education Fund sa pagbakal sa school supplies, no? Sa number 7, pag-convene sa Technical Working Group para sa Negros Island Region nga nakaschedule kung tani buwas nga adlaw ang ginpaisol sa badason nga semana. Inisunod sa kay 6th District Congresswoman Mercedes Alvarez nga katapo man sa Technical Working Group para sa NIR. Patigayunon ini sa Manila pero wala pa mapatod ang venue. Si Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Avalos Jr. ang mag-preside sini.
Ginapaabot talakayon ng implementing rules and regulation para sa NIR kag kun bala may pagaligwaton diri. Katapo man sang TWG, ang tatlo ka mga gobernador, tiglawas ang Department of Budget and Management, National Economic and Development Authority kag DILG. Uyag naman ni Alvarez matalakay nga mga regional offices tugutan nga makapahamtang sa extension o kun satellite offices kung kinahanglan agud mas mapaayo ang serbisyo sa mga pumuluyo. Sa number 6, kampo ni Anay Negros Oriental Congressman Arnie Teves nag-apila nga kung pwede ma-reverse ang desisyon angot sa iya extradition case. Sunog kay Attorney Ferdinand Topacio, legal counsel ni Anay Negros Oriental Congressman Arnulfo Teves Jr., ginapila nila sa Court of Appeals sang Timor-Leste nga ma-reverse ang desisyon sang korte nga pag-extradite sa iya sa Pilipinas. Dugang pa niya mahulat sila sang 30 days para makaresponde ang Prosecutor General. Nag-file sang extradition ang Department of Justice ng Pilipinas para sa extradition ni Teves bangod sa ginapangatubang multiple murder charges may kangtanan sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo kag siyam kaiban pa sang naligad nga tuig. Sang Hunyo 27, nagpagawa sang desisyon ng Timor-Leste Court nga ipabalik sa Pilipinas si Teves para atubangon ang iya kaso. Kung magpagawa sang desisyon ng korte, hindi pabor sa kampo ni Teves ang extradition mangin final kag executory. Sa number 5, 43 ka mga balay sa higad sang dalan sa San Juan sa Bacolod City ang ginapang demolish sa karon para sa road construction kag drainage project sa Barangay 2. Samtang nagapadayon ang road widening project ng DPWH Bacolod sa dalan San Juan, nagapadayon man ang demolition sa mga balay kag iban pa nga illegal structures nga nagalapaw sa kilid sang dalan sa Purok-Sigay sa Barangay 2. Ginsiling ni punong Barangay Imelda Bangwanga, may 43 tanan ka mga balay ang kinahanglan makakas agud masuguran sa DPWH ang road construction kag drainage project. Nagapati si Congressman Greg Sataya nga kung mapalaparan ang dalan San Juan, mas mapahagan-hagan ang lakat sa trapiko pakadto sa separado nga mga puerto. Ginalauman nga masulbar pati ang problema sa baha sa ginakabig flood-prone area sa tion nga matapos sa pag-aayos ng drainage project kabahin ini sa ginapatuman nga drainage master plan. Primarily, ma-ease ang traffic congestion, ma-improve ang drainage, kiti apektado gid manada nga lugar. So may agya na blang tubig, no? Kiti come to think of it, ang area ang drainage medyo apektado. I doubt kung functioning panada dira nga part, no, barangay 1, 2, barangay 3, except ang diri bag-o sa going sa may Ramos. Pero kung along dira, that is why nga nagpundo ang national government because there's a need for it to be improved. Sa number 4, Regional Election Directors ng Negros Island Region nagpatag kun nga sa Negros Oriental sila nagpatukod sang regional office sang COMELEC. Yara karon sa Negros Occidental, si Regional Election Director Leonel Marco Castillano sa pagbisita kag pagsapol man sa mga election officers ng Negros Occidental. Iyagin siling nga sandig sa Anbank Resolution ang pagpahamtang nila sang opisina sa Dumaguete City. Hindi man malipod suno sa iya ang sitwasyon sa Negros Oriental kag ginpaidalom gani nila ini sa COMELEC control sa nagligad nga piniliay. Karon nga may palabuto naman nga midterm elections, mas ginapatutukan sa iya ang Negros Oriental. Pero iya man ginsiling nga may talatapan man sila nga ipahamtang sa Negros Occidental sa idalom ni Regional Election Attorney Cindy Ballesteros. Sarang ini nga magbaton sang regional concerns, samtang mas mapalapit nga serbisyo sa pamuluyo ang tuyo sang COMELEC karon nga base sa ilang nga mandato. Ang Negros Occidental suno sa iya isa sa may mataas nga output bahin sa nagapadayon karon nga election registration. This time we will have a national and local election. So, baka maging mainit na naman. The chairman deemed it best that we would hold office there. But, as the election will be nearer, baka twice a month nandito rin ako sa Negros Oriental, sa Occidental. Anyways, depende sa sitwasyon. If the need arises, I will be here during election, or my assistant regional director
Attorney Maglasang will be here and I will stay there. Depende sa sitwasyon. Ang order sa amin ni Chairman is to serve both provinces including the Secor well, and also walang failure sa election. Sa number 3, Partido Demokratiko Pilipino sa Negros ang nagaplanong mag-field sa kandidato para may pilian ang mga botante. Samtang ang Deputy Secretary General for Visayas nga si JB Hinlo may plano man nga magpadalagan. Tubtob sa karon wala pa sang opisyal nga sabat si anay Mayor Francis Frederick Palangka kung bala siya magabunggo kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson suno sa kay Hinlo. Isa ka mahimo nga matabo kung hindi si Palangka suno kay Hinlo amo nga sila ang mag-aalay kay Lacson o kung sa mahimo magakontra kay Lacson sa 2025 elections. Tuyo sang PDP nga magtanyag sa mga bumuloto sa mga bag-o naman nga nawong sa politika. Sa bahay ni Hinlo, iyagin siling seryoso niya nga ginahatagan konsiderasyon ang magpapili ayhan sa Bacolod City sa isa ka national post or sa party list. Kung ang nationalist post nagatumod sa Senado suno sa iyagin siling tanan may posibilidad. Nagalaom sila ang makahaboy man sang challenge sa politika pero hindi man lipod sa ila ihibalo nga sa among sitwasyon kinahanglan ang resources kag ini ang bagay nga mabudlay. Pero suno kay Hinlo, kung ang mga challenger ang luyag nga magpakigbato ang PDP ang magasuporta sini. It's a hope to put forth a challenge, but we also know the reality that in politics you need resources, and that's the hard part. But if the challengers are willing to fight, I'm pretty sure that the PDP will be supportive of that. Sa number 2, mga nasunugan sa Barangay 2 ang pangitaan sang salayluhan sunod kay Mayor Albi Benitez. Ikatatlo na nga beses nga may nagluntad nga sunog sa Purok Kagaykay sa Barangay 2 sa Bacolod. Sunod kay punong Barangay Imelda Banguanga na sang 2017 sang una nga may nagluntad nga sunog sa area. Ikaduwa sang 2019 kag sang kahapon na naman liwat kung sa diin 81 tanan ka mga balay ang gintupok sang kalayo. Sa pagsapol ni Mayor Albi Benitez sa nagkalain-lain nga mga departamento, iyagin sini nga hindi niya naluyag pa nga matabo liwat ang sunog. Luyag niya nga mapangitaan sang salayluhan ang mga residente sa mga area nga nahamtang lang sa kilid sang baybay. Nagaliwat-liwat lang suno sa alkalde ang sunog sa mga lugar kag delikado pa kay hindi masulod sa mga fire trucks bangod wala sang dalan. Ginbando niya man sa Bacolod Housing Authority nga magpangita sang lugar nga pwede sayluhan sa mga residente. Sunod sa punong barangay, iyaman ayuo na mga pumuluyo sang lugar nga hindi na magbalik kag magsaylo na lamang sa relocation site. Dugang pa sang kapitan, tuman kababudlay ang sitwasyon sa mga pumuluyo sa lugar. Bangod sa tion sang emerhensya, hindi makadali-dali gwa kag sulod sa area. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Beintisinko tanan ka mga pamilya ang nawadaan sa puluyan sa nagluntad nga sunog sa Barangay 16 sa Bacolod City kay inasang kaagahon. Isa sa mga nasunugan, manog baligya sang ice cream kung sa diin nasunog ang tanan niya nga mga produkto. Kagin kawatan pa sang isa ka container sang ice cream. May report si Nico Delfin. Wala na sang may nasalbar nga pagkabutang ang pamilya Alisen sa natabo nga sunog sa Purok Kingfisher sa Barangay 16 kay inasang kaagahon. Ama sobra na pulo ka mga containers sang ice cream nga ilakuntani inog-deliver kag ibaligya ang naubos tunaw bangod sang kalayo. Istorya ni Apple Alisen nga sang nagkinaran-karan ng tanan, may nagkawat pa sang isa sa ilang nga ice cream container. This is so naman may box mo 18 times. Yung kawat ang isa. Ice cream pa. Kawatan? Oo, yung kawaan. Amon siyang giubos man. May siyang giban kapag kami da. Kami kabayo kung din kami masubok ubos mo naman balay. Ang pamilya Alisen ang isa sa 25 ka mga pamilya nga karon temporaryo nga nagatiner sa ETCS 1 extension. Halos sunod-sunod ang nagluntad nga sunog sa Bacolod. Gani nangin masako man ang katapos ng Department of Social Services Department sa pagpalabot sa mga hygiene kits kag relief packs. May mga pribado man nga sektor nga nag-inabot para magpadala sang bugas, tubig, panapton kag iban pa nga kinahanglanon sang mga nahalitan sang sunog.
Ginapaabot ni punong barangay Jason Ligaya nga kuntani gilayon nga mapalabot ang financial assistance sa mga nasunugan agod madasig sila nga makabangon sa halit sang sunog. Importante kani tanin na need namon nga mga construction materials para mamatamatan sila liwat nga mga tindog sila liwat sang makatukod naman sa ilang animal balay. Subong nakita ko sa mga nawong nila do naman sila sa mga natabo agina nga traumatic sila nga animalay. Sa records ng Bureau of Fire Protection, may napulo kabalay ang totally destroyed kag 5 ang partially damaged. Nag-overheat nga ceiling fan ang ginatudlo nga ginalinan sang kalayo. Ang nagaserbe nga purok president nga si Alejandro Tial ang nag-angkon sang second degree burn sang duty na lang matrap sa nagkakasunog niya nga balay. Istorya sa mga kaingod niya, may ginbalikan siya sa ilang nga balay bisan nagadaba-daba na ang kayo. Pero gilayon siya nga na-rescue sa mga bombero kag nadala sa ospital kag padayon niya ginabulong sa karon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag sa good vibes, sinina nga Agosto magasugod ang mga kapistahan kag sinadya sa Bacolod. Sa madason nga semana, magasugod na ang Rum Festival. May report sa Romeo Subaldo. Agosto pa lang, magasugod na ang sinadya sa Bacolod City. Sa madason nga Sabado, August 10, mag-kick off na ang Bacolod Rum Festival sa Bacolod City Government Center. Kada gabi, may pabanda para sa tanan sa BCGC Grounds. May food trip sa food park sa BCGC Grounds man sa gihapon. May mixology kag flair tending. May kulinarya, bida ang mga putahe nga himo sa rum. May music fest, kag balantayan ang mga performers. Kag may street dance competition, rain or shine man. Bacolod, it is the home of the #1 selling rum in the whole world. We are all here about to witness a bigger and grander Bacolod Rum Festival. Adlaw-adlaw, may nanari-sari nga activity humalin August 10, tubtub sa August 18. Nick, wala pa October, Mascara Festival, pero August pa lang may pampainit na, no? Pampainit na ang Rum Festival sa Bacolod City. Yes, kag balantayan man no kung sino ang magapasundayag para sa Rum Festival kaysa nagligad si Eli Buendia. Sino kaya this year? Yes. Kaalam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kaya man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imong palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosano. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.